Pila ka mga minimum wage earner makabig dako nga bulig kung matigayon ang 100 pesos kada adlaw nga saka sa sweldo. Pila ka mga mamumugon nakulangan gihapon sa ginaduso nga saka sa sweldo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. 450 pesos ang sweldo ni Manong Ranila sa ginatrabahuhan sini nga kumpanya. Naga-deliver ini sa mga produkto kada adlaw. Suno sa iya 150 pesos ang iya ginagasto sa iya pagkaon. May balayran pa ini sa iya boarding house gani nagakinot ini agud may mabilin pa nga take home pay. Pumahaw 50, panyaga 50 mo. Kada adlaw. Kaya kung isa akong hindi man kami city lang mo. Gawtong taon kami, may allowance kami nga 150. Kaya mo na kung saga natipid-tipid lang naman. Nalipay ini matapos nga ginaprobahan sa second reading sang Senado ang hagna nga nagaduso sa 100 pesos nga saka sa daily minimum wage. Kung matigayon, madugangan ang sweldo sa mga empleyado. Apa ang pamangkot, bastante bala ang duga nga 100 pesos kada adlaw. Sa plete, saka sweldo, saka man ng mga balaklon, kaso lang, iban dando, wala man ginadugang bala. Dula man iban kasaka. Di eh. Siyempre, mahal nga daan ang tanan subong. Kulang, gid eh. Panawagan sa mga mamumugon nga kuntani mapanubo ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon agud mabuhina ng ila palasanon. Para naman sa pila ka negosyante, disbentaha gid sa ila kung madugangan sang 100 pesos ang daily minimum wage. Nahibaloan nga nagpatuman sang 30 pesos nga saka sa daily minimum wage sang Nobyembre 2023 sa Western Visayas. Base sa order, nagsaka sa 480 pesos nagikan sa 450 pesos ang daily minimum wage sa mga negosyo sa non-agriculture sector nga may masobra sa napulo ka mga trabahador. 450 pesos naman halin sa 420 pesos sa mga negosyo nga may napulo o kung manubo pa nga numero sa mga empleyado. Samtang sa agriculture sector yara sa 440 pesos halin sa 410 pesos ang daily minimum wage. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.